This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Ano mo kung anta na isa ko. May isa karon ka popular nga ginakantuan ang mga bikers kag motorcycle riders sa Barangay Biao sa Binalbagan. Ini ginatawag nila nga Hermit Mountain. Pinasahi ang view sa ibabaw, overlooking sa kabukiran man sa palibot sini. Ang Binalbagan, mga 53 kilometers away from Bacolod City. Kung nagbiyahe ka halin sa Bacolod panaog sa south, pag-abot sa sini nga rotunda, hindi kaya mag-turn right pakanto sa Binalbagan proper. Pa-left ka pakanto sa Isabela. Straight ahead, may makita ka naman sa unahan nga isa pagid ka rotunda, pasaka sa Barangay Payao. Una nga malabyan ang Payao. Sunod nga barangay, amo na ang Biao. May likuan ka naman nga left, sementado nga dalan. Malabyan mo pa ang barangay proper, diretso na pakanto sa ibabaw. May ongoing nga construction sa dalan pakanto sa Bambi Falls, kag may mga parte nga nahuman na. Nag-stop over kami makadali kay para maapresyar ang matahom nga view sa higad sang dalan. Bali, ari pala sa busang dalan, makanto sila tawag nila nga Hermit. Nga peak, diri sa may Barangay Biao sa Binalbagan. Yung inilahan lugar, inilahan isang dalan makanto sa pinatihan ko na Bambi Waterfalls. Ang namin sa iya, kasang taga-travel ka pala pasaka dito, matao mo sa kabukiran sa palibot sang Barangay Biao. 360 degrees. Pagkatapos sa view. Ginupdan kami ni Choy Lando pakanto diri. Nasaka niya na inisang una sang nagabike lang siya kag wala pa sang sementado nga dalan. Ang ini nga lugar, pwede pang road trip, pang rota sang bikers or motorcycle riders. Pero i-expect mo na nga may rough road sa unahan kay wala pa matapos ang dalan. Budgeted sa Department of Tourism ang ini nga dalan nga magrekta gid pakanto sa Bambi o kun Binadlan Waterfalls. Sa unahan, one way na lang ang sementado nga dalan kay nagapadayon pa ang construction gani dapat maghinay-hinay lang. Dugay-dugay, nagpundo na kami sa higad kay ari na ang ginatawag nila nga Hermit Mountain. May talaklason na nga gamay, ara ka na sa ibabaw. Tinukol ba ako na ito at kilid? Oo. Heights? Guwapo mo? Matawon mo? Araw-araw? Okay. Samit yan. Hindi pa ni amo, may peak pagid. Ang tawag siya ganit? Okay na kami sa tawag na Hermit Mountain. Turutugnaw sa akin. Hindi ko
Kapagtulok sa dalaman ay ang ilo. Wow. Sa ibabaw, hindi ko ma-explain ang pagpalanig sa bilog ko nga lawas. Kahawa katama. Mataas abi ang lugar. Gustuhon ko man i-appreciate ang palibot pero the more ko magtamo sa idalom, nagakurog ang akon nga kasudlan. Okay. So medyo gamay lang sa talaklaron. Ang problema ko sa kung paano ko manahog may kahawa. Kabaan ko. Ang teknik, mangita sa kasakuan para ma-divert ang attention sa heights. Daw. Gabralig ako kay hawa-hawa sa palibot. Tapos taas. Sakit pusog-pusog galing sa kulanig ka. Di po ka. Tutuglo sa hangin. Kalmaan. After 15 to 20 minutes, naumpawan man lang ko. Sino man abi di maumpawan, gindalaan ko ni Choy Lando sa punong kuan nga amo sini kagamay. Oo. Tila ka ano? Wala mo kuhan na isa ko. Wow! Isa ko nakapakay ko. Yung pagkuna, gamay na sa pero pagkuna. Wow, kidi. Tingan to. Testing. Gusto niyo be? Basta pagkadagdag mo rekta-rektas na lomlaw. Oh, pagkuna Oh. kitty. Patrol. Nubo man lang lumpatan mo ah. Wow, mga tupit ah. Mas kugangin. Pero kung kalmado ka lang o kung wala kaya ginahawaan sa mataas nga mga lugar, ma-appreciate mo gin ang katahom sa lugar. Magpreparar lang sang kalo o kung ano da nga panakdong kay nagabiti ang init. Kag medyo wala diri masyado may mabaklan nga mga tiyanggi sa ibabaw, gani magbalon sa tubig kag pagkaon. Ang ini nga adventure, hindi ko malipatan. Na-conquer ko ang akong fear of heights. Halfway na lang, ara na ta sa Bambi Falls. Kamusta ayan ang Bambi? May pila kami ka mga nadiskubrihan nga pagbag-o sa matahom nga waterfalls pagkatapos ang bagyo nga Odette. Naman ang aton nga episode nga bantayan next week diri sa tripping ni Roming. Kung may amo kasi ni katahom nga kabukiran, kag dugangan ba sang binadlan o kung Bambi Falls. For sure kung mahumani ni nga dalan pa kadto mismo sa Bambi Falls, sigurado mangin isa ini kapatok nga tourist destination diri sa isla sang Negros. Kung liag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kin sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming. This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!